di ina mapahiway. Kubiran ina sa katapos sa media. Kag sigurado, wala kita makahibalo kung bala ini sila may makalalaton nga balatian. Do panahon naman siguro nga matagaan taman sang igtalupangod ang katapo sang media. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:05 na morning na sa Bilog Dakbanwa sa Bacolod, sining mabagyuhon nga panahon. Kamusta ang syudad sa Bacolod? Kamusta ang mga dalanon? Kamusta ang presyo sa merkado? Sigurado may pag-ibwal ang presyo sa isda bangod, hindi makapalawod ang aton mga mangingisda bangod sa mga pulupogada kag malain nga panahon. Aber, ang sitwasyon sa Bacolod, idulong ina sang aton patrol karon nga kaagahon. Balita sa patrol. Upod kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin, good morning. Aksyon ng Fred, good morning. Sa aton pinalangga nga mga tagpalamati, good morning. Matugnaw ang kaagahon Aksyon ng Fred sa Piaksini nga nag-ulan kagabi, no? Even kay nasang kaagahon Aksyon ng Fred, bumubog itong ulan, especially mga alas 12 pasado, alauna, nagbubo man sa gihapon Aksyon ng Fred. That is why ang laragway karon sa siyudad sang Bacolod, particular kung dalanon ang atong paghahambalan ti basa Aksyon na Fred ang dalanon sa siyudad sang Bacolod. That is why sa aton sining mga kauturan ang abiso ta extra gid nga paghalong sa pagdala sang ila sinitag sa mga salakyan. Mangin duha guma man na, 3 guma, 4 guma o kung pila pa. Ang importante diriya, extra gid nga paghalong bangod kung basa gani ang dalanon ti pani Aksyon na Fred madanlog, no? So sa aton sining nga mga kauturan, extra gid nga paghalong especially sa pagdala sang ila sining nga mga salakyan. Kaginan namangkot ka kung kamusta ang presyo sa isda Aksyon na Fred sa merkado. May pagtaas gid man na Aksyon Fred, no? Sa presyo sa isda ni kayo mo din pa man ni kahapon, medyo malain man ang tiyempo. So ang abiso gani biski kung kaisa sa Philippine Coast Guard ginali gani kung malain ang lakat sa panahon, so hindi na gid, no, magpanagat. Ari Aksyon na Fred, kung bala pila ang presyo sang isda ati nagsaka gid Aksyon Fred. Ang salmonete available karon sa Burgos Public Market. 300 pesos ang salmonete Aksyon na Fred. Si Marot nagsaka man nagbigat to 180. Subong yun 200 ang presyo sang Marot, while ang lukos Aksyon na Fred niya gagmay niyang lukos. Pwede man makabig taman niya goods naman ay katama, pero ang presyo 240 ang presyo sang lukos. Bisan gani ang tilapia Aksyon Fred nagligad to 160, subong niya 180 na Aksyon na Fred ang presyo sang tilapia, while ang bangros still yun lang sang gihapon sa presyo nga 200 pesos. Ang bulaw-bulaw gani Aksyon na Fred nagsaka man 240 pesos ang kada kilo, while ang bulaw itself amuni ang 300 pesos ang kada kilo. Ang pasayan medyo nagsaka man ni Aksyon Fred, pero pasayan niya kampiyon dagko man niyo. Nami ni siya yung butangan mo balas ang Sprite o kung kaisa special nga luto. Basta pasaya niya, ang regular niya is 300. Well, ang medyo duradag ko, gaya 320 pesos sa Aksyon na Fred. So far, amuni ang pila ka mga presyo karon sa merkado. Nalakip na ang observation, of course, sa patrol, no? Diri naman sa area sa siyudad sang Bacolod. Again, sa nasilingta na, matawhay ang dalanon, extra nga paghalong sa pagdala sang ila sini nga mga salakyan. Ang observation sa patrol ginadulong sa inyo sang life extension
vitamin D3. May mata ginadulong man sa inyo isang patrol with aksyon na nikiraw ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Crava. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:11 na, madmadron. Lunes nga lunes, oy. Balik naman kita sa aton registration sang Comelec tubtob ini sa Pizza 31. Sige na, parehistro na kamo. Base kung mag-inidas naman ang aton magaparehistro. Basta may social distancing lang kaga mga health protocol, sunda lang ninyo. Ano ang manamit nga pamahaw karungaga? Ako iya daw gapulo pangita ko sa tambo bala, kadamo gata. Tapos may takway, butakan mo kasag. Daw kanamit, no? Munang ginapulo pagita sa ginawa ko. Pagkatapos, may ara kabla lagaw ng 3 kabilog, 1 kilo, isugba mo. May ara kasi na makan, baw. May katumbal, may suwa, sos sa pagkanamit. Daw mo nang ginapulo pangita sa ginawa ko ng lagaw pa bakit, gaso-aso pa bala. Iso-so mo sa sinamakan, baw, sa pagkananam, wala tupong. Ang gaservsi mo, gaki-ay-ki-ay, gigayom-yom, ga-short slipot, gagwapusod, sosporte, masyado kananim sang pamahaw, karon nga kagaon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:12 na, roll call makadali. Si Milili Uligo, unagid sa linya, Tamyawya Banisa Star Mayo, Jinky Di Alagdon, Noel Amar kag Alex Montisa. Morning da. Kay Elvira Hilogo, good morning. Nagamonitor sa Charito Heights, Granada. Taga Granada, good morning. Kay Joel Abansinya, good morning man. Shout out kuno sa La Libertad, Barangay Mailom, sa pamilya Norbe. Si Teres Vergara Sanso, good morning man. May lang nga pag-monitor, mabulubagyahon ko nung Monday. Okay Sige, nag-monitor sa Moises Padilla. Kay Rochelle Fulgencio Susana, good morning man. Nagapamatigid. Sa maulanon nga panahon, monitor lang kami sa Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto. Kay Josepina Bulido de Monteverde, good morning. Kay Josepina Bulido de Monteverde sang Riyadh, good morning. May lang nga pag-monitor tagsagid kakaagahon. Gira kay Judge Nap Diamantiga bugtaw na ni. Kay Bitilaw sa Binalbagan, kay Ruben Tampos ang LTO, kay Dr. Ray Valencia sa Binalbagan, good morning. Dr. Raul Alibuga, galadlad ka na pamahaw mo da. Kay Roy Marino, kay Pare Remias Arroyo, gapangapin na ni. Kay Councilor Ronnie Torino, sang Don Salvador Benedicto, good morning. Kay classmate Efren Pumpirada, sa Merkado sang Sumag, good morning. Kay Marvin C., kay John Hidalgo sa Manapla, si Pare Erning Hurilyaga, bugtaw na ni. Si Ihado ko Richard Binos, kag Toto Binos, sang Barangay 4. Si Paring Istoy Querido, abi walking na, para magpulupagsik ang lawas. Balangon na kamo, ay oo, mabulubagyuhon, matutugnaw, gano kabudag, barikotot pa, o sige Kay April Orsabia, good morning man. Kay Evelyn Pamusino, okay, good morning. May lang nga pagmonitor, tagsagid, kakaagaho. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:15 na. Mabalik ako pagkatapos ini. It's Bio.
Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sampedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga minaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamera. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod, Radio Philippine Standard Time, las 4:19 na anano ang tikang sang panahon, mabagyuhon ang tikang sang panahon. Ang sentro sang tropical storm maring
nasiplatan 645 kilometro na sidlangan sang Tugigaraw City, Cagayan, nga may kabaskogon sang hangin nga nagadangat sa 85 kilometro tag sa kauras malapit sa sentro, kag may pagbulumadlos nagadangat 105 kilometro tag sa kauras. Ang bagyo nagahulag nakatungdan na aminan nakatungdan nga direksyon. May pila ka mga lugar ginbatakan signal numero 2 sa Batanes, Cagayan, upod na ang Babuyan Islands, northern portion sang Isabela, Santa Maria, Quezon, Cabagan, Dilpin Albano, Santo Tomas, Tamauni, Makunakon, San Pablo, Dibilagan, Palanan, Iligan City, Apayao, the northern portion sang Kalinga, sa Balbalan, Pinokpok, Rizal City, Tabok, kag northeastern portion sang Ilocos Norte, Pagudpod, Adams, Dumalnig, Bangi, Bintar, kag Karase. Dinbatak man ang signal numero 1 sa pila ka bahin sang Ilocos Norte, Ilocosor, sa La Union, Pangasinan, Abra, sa pila ka bahin sang Kalinga, Mountain Province, Ifugao, Benguet, ang pila ka bahin sang Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya, northern kag central portion sang Aurora, Dilasag, Dinalunggan, Kasiguran, Dipakulaw, Maria Aurora, Baler, ang northern portion sang Nueva Ecija, ang Karanglan, Lupao, Pantabangan, San Jose City. Ang Catanduanes, Eastern Samar, eastern portion sang Northern Samar, ang San Roque, Pambuhayan, Las Babas, Katubig, Lawang, Mapanas, Lapinig, Gamay, Palapag, Mondragon, Silvino Lobos, kag eastern portion sang Samar, ining Matuginaw, San Jose de Buan, Hinabangan, kag Paranas. Amo ina ang gibatakan signal numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:22 na morning sa aton mga kauturan nagaupod sa aton karon nga kagahon kay Ray Paduano, tamyaw iya asawa, kadlawan sa iya asawa si Flor Paduano. Happy birthday gid dira sa Sarabia. Nagamonitor sa Tagig, Manila. Dungan ang birthday kay Aksyon Jan ba? Aksyon Jan Diaz, birthday yaman. Amo nang damo kami pamahaw dire sa Aksyon Radio. Aga pagaulan na ang pagkaon. Aksyon Jan, salamat gid. Kay Jinky Di Alagdon, good morning man. Morning ko no kay Mr. Biboy Villasor, Star Mayo, Doc Matt Mayo, Noel Amar, Alex Muntisa, Milili Oligo, Michael John Sison, Lily King, kag pamilya sa Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto, alin sa Arizona, USA. Sige. Happy birthday ko no kay Aksyon Lord John Diaz. More birthday ko no John. Damo uga tamyaw sa imo. Kay Martin Aliling, good morning. Dira kay Dalbe, ano ni nga, kay Star Mayo, good morning. O sige, happy birthday ko no kay Aksyon Sir Lord John Diaz. Alin kay Star Mayo ang panamyaw. Sige, muda-muda mo katamyaw kay John Diaz. O, siya kadlawan, si Milili Uligo. Sige, kay Wilfredo Slapok, monitor kabidi sa Antipolo City. Kay Juna Hagolino, good morning. Shout out sa mga taga Manapla, Barangay 1 Das A. Good morning. Sige. Mabalik ako pagkatapos ini. Ang inyong mabatian, isa kabilayaran ng programa kung anuman ang ginhambal sa natunggan. Pasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala,
laom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sansan ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalagnan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapa.
nagpositibo sa COVID-19. Purte, no? Wala pili ang COVID. Amo na siling ko nga halonggid. Sa mga driver naton, tugong na kamo kay boss, magaibwal naman ang presyo sang gatong. Ay, oo. Wala na ni pahuway. Amo na ni nga may pandemya, gaantos pa ang mga operator kag mga driver. Nga ang gaantos ang operator kay kun mahal ang gatong, ang driver ang ila remittances kulang-kulang. Kay hindi makalabot sa arkila kay porte ka mahal sang gasolina. Biyahe ka, 4 ka balik-balik, wala pasero, 2 isa lang, terrible. Urot gid tughong gatong ang imo ganansya. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:31 na, kay Jose Mungcal Torilla, naga-monitor sa Binalbagan. Kamusta na ang pinakaulihing nga balita sa COVID-19? Nagdangat na 135,998 ang kaso sang COVID-19 sa Western Visayas matapos nadugangan sang 592 kahapon nga adlaw. Nadugangan ang Negros Occidental 219. Ginsundan sang probinsya sang Iloilo 133. Bacolod City 132. Siyudad sang Iloilo, 50. Capiz, 34. Aklan, 12. Antique, 7. Caguimaras, 5. Nagdangat naman sa 387 ang recovery nga nagdala sa kabilugan 117,267. Kag nagapabilin sa 3,199 ang napatay tungod wala sang bag-o nga napatay kahapon. Ang Western Visayas may 15,501 ka COVID-19 active nga kaso. Amo nang siling ko sa inyo ba, hindi magpabinturar kung may kagayunan patoslok gid. Kinahanglan may bakuna. Kung may bakuna, iguon yaman ka pero mild lang. Pero wala kita nagasiling hindi gid mabutang sa disgrasya ang isa ka tao kung fully vaccinated na siya. Kinahanglan extra nga paghalong gyapon sundon ang tanan nga mga health protocol para hindi madisgrasya ikaw, pamilya mo, kag sa palibot mo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:33 na, kay Olive Tababa. Mayong aga sa tanan nga pamilya Tababa sa siyudad Sambago. Kay Arnel Similia Morning, taga Kabangkalan. Good morning sa palibot sang probinsya sa malabutan sang signal sang Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:33 na. Pagkatapos sang pagfile sang COC sang aton mga kandidato, balik kita rehistrasyon sa pagabay sa manubo kag mataas nga panalgan sang Kongreso. So balik naman, parehistro naman kita, maginutok naman kita. Sundon talanga ang health protocol. Ang iban nagadinagyang ya, samtang nagaparehistro, grupo by grupo mo, hakot by hakot ang nagaparehistro. Amo na ang matuod-tuod nga senaryo. Gakalipat sila nga may pandemya kita. So nga akong lang niya pangabay, ang pagparehistro lagi question na, kinamatarong lang sang tagsa katao, pero hindi lang maginutok. Kahit kung magdala ka lang balatian des Bacolod, naduga naman ang problema sang syudad sang Bacolod. Amo lang na nga sundon talanga ang mga health protocol kay wala gikita pierdihon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:34 na, kay Makmak Salvador, taga Himamaylan. Good morning. Areglado, standby ka mo, balikan ko ka mo,
Unahon ko lang anay ang akon mga obligasyon. Standby. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalinawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so natin lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may alaman niya lain-lain sila na nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una siya na kilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa Ilocos sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Campo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the Ciudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Pero dito nakilala to damo din yung mga sikat na mga DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung name naman amat ang kami sulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Aksyon Radio Bacolod. No? Kag baptism of fire to my part because the year nga nagsulod ko, ito ka nagdamo ko dito at that time. No, simple ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagkatapos isa nagtamo dito. No? So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 katuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan.
Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao, kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sang publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakantuan, personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sang amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga ka-aksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radyo Bacolod nga patas sa pagdalas ng balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo kapag sunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radyo Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Aksyon Radio family, that's been my principle ever since. No? Nga kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato din ang kaming responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimula ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Aksyon Radio ever since nag-aaway, hindi kasi sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhay. No? So, kami dire sa Aksyon Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa among sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat nga balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan. Kon kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. 684 Wala ka sa respeto ko sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon, ha? Kakagido, no? Nga ang baka! Tuto, sobra ka na! Sobra ng baka mo! Sobra naman! Hoy, bisa nagapakaon ka sa amon? Pumalin sa mga drama nga magkatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diritanan mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. I think relevance. Ang relevance sang story, pangmasa, and down to earth. Kaya makita mo subong, mas yun siya relevant, kakatabo subong ang panahon. Jack Balaan, could be you, could be other people. Kag sa ato kasilingan, makita mo ng iyang karakter. Kag na siya, magsiling ka nga Jack Balaan, tirador, aral na sila sa palibot natin. So we create this story out of these stories.
Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya sa mga maukod nga tagpalamati sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa on-air kag online. Ini ang isa sa mga pamaagi agod nga palabot ang pagpasalamat sa mga tagpalamati nga padayon kinagasakdag sa istasyon nga nangin kabahin na sang ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Sa anniversary sa ARV Ato mo lang 500 pesos po da kag manawag lang station sa imo. Salamat din sa Aksyon Radio. Ari na ginapangita ko ng tambyulo sa inyo kay ginakot ko o tuwini. Preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi way na durog na mo. Sa anniversary sa ARV magpamati nang base ikaw na ang masunod nga tagdao sa pagbalik sang sulit ang papremyo. Anniversary special sang Aksyon Radyo Bacolod sa anniversary sa ARV. Wala man nagbiya ang Aksyon Radio Bacolod sa pagbulig sa mga nagakinahanglan, ilabi na sa tion sang krisis kag kalamidad. Kaupod man ang Aksyon Radio Bacolod sa kampanya sang gobyerno agod makalampuas sa ginapangatubang nga pandemya. Aksyon Radio Number 1. Pila sa mga nagapatimaan nga nagababilin nga numero 1 ang Aksyon Radyo Bacolod. Amo ang mga kadalagan nga nabaton sang istasyon sang tuig 2020 tubtob 2021. Number 1. Inikilala ang DYEZ Aksyon Radyo. Umpisa ko no, sa Oktubre 18 ang Election Registration Board sa pag-usisa sa mga nagparehistro sa Comelec Bacolod sang Hulyo 1 tubtob Setyembre 30. Suno kay Bacolod Election Officer Katrina Kanya ang ERB hearing ang magalawig 5 kaadlaw. Ang tanan-tanan nga nagfile sa ila registration itun-an inatanan sang Election Registration Board kon bala autentikado kung pwede ka o kung pwede ihaboy sa basura ang imo rehistrasyon. Pero karong adlaw, sigurado na balik ang pagparehistro. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:47 na. Kay Ronnie Gordon, good morning. Kay Alma Pabuntusa Bantad, good morning. Nagamonitor sila sa Pandanon, Don Salvador Benedicto, upod sa iyabana nga si James Bantad. Si Hope Magtubo Solomon, morning lang sa bana ko, Alex Ganguso sang Isabela. Kay Dodge Dalida, good morning man. Balikan ko kamo pagkatapos ini. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas ka balanse, patuod ng mensahe, wala sang
Radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa gilagang piligan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sinsan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayo na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalangga. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagawa.
Aksyon Radio. Bacolod kag Negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligad, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa panghutlak sa Pabakuna na kamo. Nag-abot ang dugang nga COVID-19 vaccine sa syudad sa Bacolod kag Negros Occidental. Nagligad nga Sabado. Base sa report, ang Negros Occidental nagbaton sang 77,000 ka doses sang Sinovac, samtang 13,480 naman sa Bacolod. May nag-abot man nga Pfizer vaccine, 53,820 ka doses para sa Negros Occidental kag 8,190 para sa Bacolod. So kung may tsansa, pabakuna. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:56. Kay Diding Aluhaminto, good morning. Kay Utay Benedicto da. Morning kuno kay Jonathan Iran kag Chichi Alejano, nagamonitor sa Sipalay. Si Manjo Arnijo, good morning man. Kay Rot Antiquinya, morning kuno kay Madam Aping. Nagaano si Madam Aping gani? Sige nagaluto para sa iya karinderya. Si Bika Andrade, happy Monday kuno halin sa Hinigaran. Kay Rinaldo Riparo, kay Crisilda Balindes Iman, morning man. Kay Ryan Castillo, good morning. Mabalik kami pagkatapos ini. Ang inyong Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot na nagligad para pamaninga ning nawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran,
Ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sana iyong kalintangan. Responsable at pagbalita, pagkain niya na morning bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang itong palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide pagpalagad kita sa labilin, 1 oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo kahapon subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:04 na diri kita. Mga balita naton nga natipon sa puwersa sang aton kapulisan. 2 ka persona nga nagpatay sa PDEA agent, nagligad nga simana sa barangay Kabog, pasakaan kaso subong nga adlaw. Pulis Balita.
detalye upod kay Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric, please go ahead. Good morning, Aksyon Fred. Report gikan sa Bacolod City Police Office. Karong adlaw ipasaka na sa Police Station number 9 ang kaso nga frustrated homicide battle sa duha ka may persona nga amo ang natudlo naglutang sa Intelligence Officer 1 sang Philippine Drug Enforcement Unit nga si Jason Yayula. Kung lima Fred madumduman, Oktubre 5 sa gabi, sa Gintero si Yayula sa Puro Kabugwason, Barangay Kabog, City Ciudad sa Bacolod, sa duha ka mga persona sakay sa daan gray nga Toyota Corolla nga amo ang gingamit sa mga suspitsado sa paglutang sa biktima. Sunod sa kay Police Major Richie Goe, hepe sa Police Station number 9, nga sa kooperasyon ginpakita sa biktima kag sa mga testigo na identify nila ang duha ka mga persona nga mo ang responsable nga naglutang kay Yayula gamit ang kalibre 45. Sunod kay Goe, Aksyon Fred, personal kag may angot siya sa nga pagkapidiya agent ang motibo sang insidente. Kagapon natapos mga affidavit ka victim. So, during sa ating investigation ng ating person of interest, yung pa-identify naman sa biktima, kagama naman nila suspect sa mga naman tinitibig. Tubod silingon sir na na-identify sa mismo biktima? Oo, kay ang importante ito during sa incident, may na-trace up din naman ng tagiya sa vehicle. So, bali sir, anong nakatag-lead sa inyo sa sining identity sang duha ka mga suspect? Sa pag-investigar ka, so pagpa-ID ka sa biktima, sa lead, so good sa doon confirm na hindi ng mga personality ng nakita na during sa pag-verify. Action Fred, si Police Major Richie Guhe, hepe sang Police Station number 9. Ang ining report, ginadulong si sa kalawansang Santon Plus Herbal Soap, may antioxidant na, may anti-wrinkles pa. Santon Plus Herbal Soap, mabuligan nga malikaw ang pagkorinot sang panit, tugas ang stress. Para sa hobin kag preskong akutis, Santon Plus Herbal Soap, healthy beauty, affordable price, mabakal sa mga butika. Report kay sa Bacolod City Police Office, una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Eric Magbanwa, nag-report sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:07 na, kay Alex Puentes na good morning, kay Ike Carmona sa pamilya Carmona sa Kaduaan, Cadiz, good morning, kay Aida Alunan, kay Nimpa Ibanez sa Barangay Tangob, taga Tangob na good morning, kay Judith Yanson, tamya ko da sa Barrio Pandanon, si Otek Mulasa, kag Remes Arca, nagapamati O sige, Ariglado, gapamati sa Balay Milyon. Salamat sa Diyos. Kay Randon, kay Bilya Rindon, good morning. Ga-monitor kami dia. Ang weather, namotor niyo weather, Bagyo Goro, Jacqueline Marino, good morning man. May lang nga pag-upod-upod sa ato na tagsagid kag kaagahon. Balikan ko kamo pagkatapos ini. Normal. Pasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat isa pagservisyo.
radyo. Pagkulong yun kag negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampikan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sa bisan anong nagkahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalangga. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:13. Standby. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton resulta sang Small Town Lottery First Draw 24-37. Una nga bula 24 kag 37. Second draw 12-26. Ikadua nga bula resulta 12 kag 26. Third draw 1-24. Ikatatlo nga bula resulta 1 kag 24. Rekta kita. Yari na ang Lotto Result. Resulta sang Lotto 649 kita ang jackpot 71,122,046. Resulta in any order 43, 35, 30, 10, 9, 46. Resulta sang 649 43, 35, 30, 19 kag 46. Saylo kita 658 ba dako ng jackpot 175,070,668. Aring resulta in any order 19, 3, 40, 57, 54, 56. Resulta sang 658 19, 3, 40, 57, 54 kag 56. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:14 na. Kay Eli Andricio, good morning. Nagamonitor sa Texas, USA. Dira kay Parkon, gapamati from Zamora, Barangay 1, Pontevedra. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:15 na. May ipamangkot lang ako sa inyo.
may asma bala kamo, wala untat nga pag-ubo, pneumonia, bronchitis, lala bala ang pagubag sa baga, mataas bala ang uric acid, hindi normal ang function sang kidney, may arthritis bala kamo, masami nagahubag ang inyo kalutalutahan, tugas ang gout, rheuma, kag diabetes, may high blood bala kamo, ari ang sabat sa inyo ginabatyag, Bluterna Plus Capsule. Bluterna Plus Capsule may unod ini nga 5 ka ingrediente nga lunsay sabat sa inyo ginabatyag nga balatian. May Bluternit siya, may dahon sang tanom nga insulin, may turmeric, cinnamon bark, kag may probiotics nga nagapadasig tunaw kag paipikto sa sining mga ingrediente. Kag magasupply billions of good bacteria sa inyo lawas para magbaskog ang inyo immune system. Bluterna Plus Capsule, kumplito nga kombinasyon sa maayong panglawason. Ang Bluterna Plus Capsule mabakal na sa mga butika malapit sa inyo lugar. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:16 na morning da. Kay Renilyn Parides, kay Mary Herman, good morning ya kapita, salamat gid. Kay Susan de la Cruz, morning, nagamonitor sa Barangay Estepania. Taga Barangay Estepania, good morning. Balikan ko kamo pagkatapos ini. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang ginadampiligan. Padayon Aksyon radyo. Pagkolon kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon sa luto sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampiligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na nai, sa bisan ano nga kalintangan. Responsibilidad
Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Don't just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Kita Kumilik Bacolod magapatigayon third quarter ARB hearing umpisa Oktobre 18. Balita sa Kumilik, upod kita kay Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale, please go ahead. Good morning, Action Fred. Gintala na sa Oktubre 18 ang pag-umpisa sa Election Registration Board o ERB hearing para ini sa mga nagparehistro sa Comelec Bacolod. Umpisa Hulyo 1 tubtob Setyembre 30, 2021. Ginpahayag ni Bacolod Election Officer Attorney Katrina Trinio Kanya nagapungko nga chair sang ERB nga wala Action Fred sang postponement sang ERB hearing para sa third quarter sang 2021. Ini apisar nga baga padayon sa gihapon ng ila sining voters registration tubtob Oktubre 30, 2021. Sa karon Action Fred, wala pa sang petisyon nga may gin-file sa Comelec Bacolod batok sa nagparehistro nga mga botante sang syudad sa Bacolod. Ang ERB hearing kita October 18 but I don't know lang so far wala man siya postponement for the ERB hearing. So unless may ara nga order from Comelec and bank. Nabatian si Bacolod Election Officer Attorney Katrina Trinio Kanya. Santon Plus Gold mga ka-aksyon, nagahatag sang ka-aksyon nyo. Aksyon Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:25 na. Kay Jen Balingkong, good morning. Si Milili Uligo, ga monitor sa Mambulak sila kuno, si Kagawad Timay Kagmunit Lubaton, opod si Gina Clabicilias. Kay Hasmin Roldan Rabilio, good morning. Kay Jerome Lipana,
kay Ernie Tamon. Good morning. Good morning man. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:26. Mabalik kami pagkatapos ini. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Siwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, nauman ang maulan nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos sang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga siwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pag-saka. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang narinig na bigo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Definitely, you know what they say, Battle Royale. Definitely super Battle Royale. Palayo mo ba ito? Yes. Sa pakatuig. Kamo pa rin magdinapo. Subungan daan. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod. Kaya ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gradually. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sang husto. Ang kada botante ang may kaugalingon nga desisyon.
Desisyon 2022, The Pre-Election Survey. Himanoon ang pulso sa publiko, kilalahon ang magidalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod, ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod, kag probinsya sa Negros Occidental. Bantayan ang resulta sa pre-election survey diri sa number 1 AM radio station sa pinakaulihing nga survey sa Nielsen. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Kinauka, tamo na kung maglagan ka sa politika, kung gusto ka nga mawaragwag pating mga nagliligad mo, ang intago mo sa baol o katon pa, amo na yung politika. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:31 na, si Di Anton Diaz ang Patria Village, nagaupod sa aton, karon nga kaagahon. Balikan ko kamo pagkatapos ini. Ang inyong Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin, nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita, may gala, inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampingan. Patayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros anon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable at ang balita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan.
Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Don't not just throw away questions and statements. Kasma nga aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Rapid testing rollout nagapadayon sa 12 ka mga lugar sa Negros Occidental. Balita Kapitolyo. Detalyo po kay Aksyon Marlon Hinubia. Aksyon Marlon, please go ahead. Sabong adlaw Lunes, Oktubre 11, ikaduha ining adlaw sa pagpadayon sang COVID-19 rapid antigen testing o kon rat rollout sa pila ka mga banwa kag syudad diri sa Negros Occidental. Ini kabahin sa gihapon sa pasangkad pa nga contact tracing kag temprano nga pag-detect kon early detection measures nga ginapatagayon sang gobyerno provincial. Now, mayara sang duwa ka mga local government units kon LGUs nga ginadugang nga patigayunan sang siring tikang iniamo ang banwa sang Hinubaan kag banwa sang Pontevedra. Ang Department of Health kon DOH ang nagpadala sang initial nga 6,500 ka mga testing kits agud nga gamiton sa siring rat rollout. Nagligad nga Oktubre 6 si Governor Bong Lacson ang nagpagwa sang memorandum nga sa diin na saad ang mga pagsulundan sa siring rapid antigen testing rollout. Ang una nga mga lugar nga ginpatigayunan siri based sa memo ni Gov Lacson amo ang Lacarlota, Talisay, Himamaylan, Kabankalan, Silay, Pulupandan, Binalbagan, Tubuso, San Enrique kag ang banwa sang Don Salvador Benedicto. Ini kinumpisahan nagligad nga Sabado kag magalawig tubtob subong nga Lunes. Balita Kapitolyo, Aksyon Marlon Henovaya. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:38 na kay Michelle Sayo Gimiroy, kay Dante Makilan, good morning. Kay Ay Carbuna, tamyaw kalong pamilya ya asawa ya dira sa barangay Trinidad, Gihulngan. Mabalik kami pagkatapos ini. Ang inyong mabatian, isa ka binayaran ng programa kung anuman ang ginhambal sa Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sampedaya yung pamangkot na nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan walaton naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.
Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglapta sang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Samsan ang mga kaintangan. Responsable at pagbalita Kagaya nga Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang palamati. Ay inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma o kung ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amon ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay
Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapakatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla Sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:49. Pipila ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sang aton kapulisan. Balita sa Pato. Upod kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon Fred, preso karon sa police station number 4 ining pito ka mga persona matapos na dakpan through by basta operation sa Purok Cerezados sa Barangay 27 diri sa Ciudad de Bacolod.
Actually, ining nagkalaresto aksyon na Fred, pito ni sila, inigin pangunahan man ni Michael Palyan, 47 anyos. Kag anong pa ka, iban na sunod diri kaya Police Major John Ray Batadlan. Actually, ang subject sa operation ang si Palyan matapos nagbaligya sang illegal nga droga sa idalom sang PDEG, no? Na PNP Drug Enforcement Group. Samtang ining pito ka nagkaladakpan aksyon na Fred, aktuman nga ang iban nagasuyop sang suspected Shabu while ang iban gapakalman aksyon na Fred. Actually, lain-lain ng ilang mga address mong ining si Benji Rubio, taga Barangay 27, while si Jonathan Diasis, taga Bacolod man, ining si June Molina aksyon na Fred, taga Carabalan sa siyudad sang Himamaylan. Well, ining si Engelbert Natividad, taga Granada. Dakpan man si Jake Maravilla, taga Puruca Kabukiran, Barangay Takuling. While ining si Yumeri Bapor, taga Siyudad sa Kabangkalan. Ining tanan aksyon na Fred, naaktuhan nga nag-engage man sa mga kapulisan nga nag-engage sa illegal nga droga. Now, na-recover sa mga kapulisan, ining nga 12 ka plastic sachets ang suspected Shabu worth 150,000 pesos. Samtang sa dugang pagkinaton nga balita dito sa siyudad sa nga bago arestado man ining 8 ka mga persona matapos nagpatigayon man sang illegal nga panahordra sa area sa nga Puruca Rosas sa Barangay Balingasag. Di ang nagkaladak pa na mo Sanday Cesar Lacaniel, 42 anyos kag 7 pa kaiban. Sunod diri kay Police Staff Sergeant Sherwin Bermilio. Ining 8 aksyon na Fred aktong hampang sang tong-its kag pusoy. Kuha man sa ila ining 500 ka pesos nga ginapatihan bet money kag 2 man ka set sang playing cards. Report sa patrol ang kaaksyon nyo aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:52. Kay Atia Kim Iriman, good morning. Si Elizabeth Malaka Gamalaw, gatamyaw sinablo siya. Si Ace Cadiz ang iya kaadlawan karon nga adlaw. Ace, good morning. Happy birthday, gid. Kay Christine Minyes Villalobos, maulanon kuno ang panahon nagamonitor sa Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto. Kay Niel Brian Baloes, gatalitin mangyapong kuno. Kay John Biatin Sibalios, good morning. Subong man, happy birthday sa upod na mondire, si Aksyon John Diaz. Salamat gid sa madamo nga pamahaw nga gindulong karon nga kaagahon. Kay Dilyal Yabe, good morning man. Mabalik kami pagkatapos ini. Ako po si Dr. Manfred Marp. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada,
Humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so nati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may alaman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalanan nila. Basta ang naruyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station dito sa siyudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Pero dito nakilala to dami. Yung mga sikat na DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung domain na naman ang namisulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs ang Aksyon Radio Bacolod. No? Kag baptism of fire to my part because the year nga nagsulod ko, ito nagtamog ko dito at that time. No, po ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagtamog dito. No? So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag batas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment. Yeah. Ni Star Mayo niya ba Aksyon Pred ni mapakaon naman ko ba sa birthday ni Aksyon Lord John Diaz. Siling ni Star Mayo galing niya tiga obra ko straight gid. Kulang kami sa nurse kag aid. Sige lang, Stara, ang unang timo para sa imo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:58, standby na sa aton Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcast